Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita luka, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pag-pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, September 28, tuig 2020. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Anay kapitan kag drug lord patay sa manhunt operation sa Banwa sa Murcia. Syudad Sambago, may 8 na ka-record sa napatay tungod sa COVID-19. Sa balita national, Presidente Duterte hindi interesado nga palawigon ang iya termino. Pag-aisa ni Mondi sa wadyaan patay sa engkwentro sa Paticol, Sulu. Kag sa atong balita international, India may masobra 6 kamilyon na sa kaso sa COVID-19. Sa sports, balita Miami, nakasulod na sa NBA Finals matapos lutuson ang Celtics sa game number 6. At sa atong balita entertainment, pambatos ang sorsogon sa Miss Universe of Philippines nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
And good evening mga ka-aksyon, namon nga nag-monitor Facebook Live sa ato sila nga pagpangalagad karon nga Lunes. Shout out lang dira kay Marnie na Marnie do si Hawak Action An nga Si Hawak. monitor sa ato sila nga pagpangalagad tonight. And may record Action An sang development regarding sa status sang Bacolod City. Mayara sang photo release sa ginpagawa ang Bacolod PIO nga si Mayor Bing Leonadia ang nag-appeal no nga ipaidalom ang Bacolod City sa GCQ Action An umpisa October 1 na 2020. So ang alkalde nag-appeal sa regional director sang DILG nga si Sir Jovi Ingeniero Action An nga i-lift ang MECQ kag hopefully by October 1 ma-GCQ na ang syudad, no? So ang i-clear region na lang Action Dale. i-endorse naman Action An sa National IATF nga amo ang magbasihan sa ilang sini nga pagdesisyon sa next nga quarantine status sang syudad. So standby lang sa update bangod appeal pa lang ini and appeal pa subject pa for approval sang National IATF. Kay kun Hopefully, kung kaysa dan Action Dale, ang istorya wala pa gid sang insakto abi or kompleto nga details paglabot sa pihak lain naman. So hopefully Action An in the coming days mayara na sang desisyon ang National IATF kay kadamo gid sang nagapanawagan especially ang mga affected sectors Action An under MECQ ako mahimo ma-downgrade ang aton sining status. So appeal pa lang ini sang alkalde and kulaton nato na ang update sa masunod nga inadlaw since mayra pa Action An sang 29 and September 30 antes mag-shift kita sa bag-o naman nga community quarantine status Action An. So sige, sa mga ka-aksyon nato, dahil nga nag-monitor na sa subong nga gabi sa aton man nga pagparayag. Sa kay Sir Edwin Miranda Sr. kag kay Bambi Serrano Defensor kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala nga nag-monitor sa subong nga gabi. Thank you so much, Gid. Sa kay Mary Jane Mendoza nga nag-monitor man. Sa kay President ng Energy Fans Club, si Dennis Richard Tibor Roma. Ayap, abala lang ko Action Deal kung balik na ta ha. Oo, sa so kay Action An. Saka Standby Action An. okay. Standby sa inyo mga greetings. Ay, wala pa gali. Pwede pa. Excited ka. Aha. So sige so padayon na Action An ang aton sining mga ka-action via Facebook Live nga i-comment down ang inyong sining nga mga pabangkot. So i-clear ta lang ha. Appeal pa lang to sang alkalde ang GCQ nga status for Bacolod City sa pag-abot sa October 1, 2020. And hulaton naton kung bala maaprubahan ini sang National IATF. Standby. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatu Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:16 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang anay punong barangay kag pogante nga drug lord sa manhunt operation sang gintingog nga puwersa sang kapulisan kag iban pa nga law enforcement unit sa may barangay Minuyan, Banwa sang Musya takna las 7:20 kay inas ang aga Lunes nga adlaw. Ang napatay ang ginkilala kay Jennifer Mercadera, lalaki 43 anyos kag residente sang Bourbon, Cebu. Sa interview sa aksyon BBB kay Musya PNP Chief Lieutenant John Paul Tabuhara, las 2 pa lang sang kagahon sang nakapwesto na sila sa malapit sa ginatiniran na sang suspect. Ginhingyo pa nila nga mag-surrender ang suspect apang sa baylong nga magsunod. Nagpalupok ini sang armas rason kung nga nagbalos palupok ang kapulisan nga gintunaan na sang kamatayon ni Mercadera. Si Mercader ang anay punong barangay sang barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Sang 2018, si Mercader ang napreso sa kaso nga paglapas sang RA 10591 kang nagpalagyo sa 2019. Magluwa sa RA 10591 nagapangatubang man sang kaso nga murder si Mercadera.
Antes na patay ang suspect, nakapalagupay ni sa drug bypass operation sa may syudad sang Bacolod. Son subject dre sa manhunt operation is si Jennifer Mercader. Isa ka drug personality, isa ni sa ka top 10 priority high value individual on illegal drugs. Isa ni sa ka fourth. Nabatyan si Musha PNP Chief Lieutenant John Paul Tabuhara. Gin-relieve sa pwesto bilang City Director sa Bacolod City Police Office si Police Colonel Henry Biñas epektibo subong nga adlaw. Si Biñas nga nagpangalagad sa mga sobra isa ka tuig destino sa PNP Drug Enforcement Group bilang Chief of Directorial Staff sa Camp Crame. Sunod kay Biñas, nakita sa higher command sa PNP ang maayo niya nga performance kag sa kalawigon sa serbisyo. Rason niya ginatagan siya sa mataas nga posisyon sa Camp Crame. Si Biñas ang pagabusla ni Police Colonel Manuel Placido nga nagalin sa PNP Civil Security Group nga nabase naman sa National Headquarters. Si Biñas kag Placido ang pareho nga miyembro sa PNPA Class 1995. Si Police Lieutenant Colonel Levy Pange, ang Deputy City Director for Administration, ang magaserbe sa karon nga caretaker sa BCPO durante nga ginapaabot ang pagpungko ni Placido. Nagpasalamat naman si Biñas sa city officials, stakeholders, ilabi na sa katapos ang media nga nagbulig sa giya programa agud mapalabot sa Bacolod noon. Samtang naglabot na sa 8 ka mga persona nagkalamatay sa COVID-19 sa may syudad sang Bago, Negros Occidental. Sa record sang Bago City Health Office as of September 27, duwa sa mga napatay ang residente sang barangay Don George Araneta kag tig-isa naman halin sa may barangay Abuanan, Balingasag, Kalumanggan, Maaw, Pacol kag barangay Taloca. Nagdangat naman sa 244 ang mga total confirmed cases, 180 diri ang recovered patients, samtang 56 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. Pinakadamo ang kaso na record sa may barangay Talok nga may 33 sa poblasyon nga may 32, Maaw nga may 32, Lagasan nga may 20, Balingasag nga may 15. Sa 24 ka mga barangay sa may Bago City, ang barangay Bagroy kag Ilihan among nagapabilin bilang COVID-19 free. Bayaran naman sang 2,438 ka mga bagonhons ang nakakompleto na sang 14 dias nga quarantine, kag 232 ang nagapabilin sa community isolation unit. 26 naman sa iban pang isolation unit kag 388 ang naka-home quarantine. Nagasalig si Negros Occidental 3rd District Congressman Francisco Benitez nga masabat na ang tanan niya kinahanglanon sa kampanya sang distrito batok sa COVID-19 paagi sa Metro 3rd Emergency Operations Center o kon EOC. Ini ang mensahe sa kongresista kadungan sa unang nga adlaw nga pag-operar sini sa banwa sang EB Magalona. Suno kay Benitez nga paagi sa EOC, mahimo na nga mag-consolidate ang mga resources kag mapasangkad ang targeted testing, tracing, isolation kag treatment nga ginapatigayon. Ginpasalamatan naman sa nga kongresista ang gobyerno provincial sa Negros Occidental, Interagency Task Force pagi kay retired Major General Melquiades Feliciano, Congressman Stephen Paduano, Department of Health kag mga opisyal sang 3rd District. Nagapatay si Benitez nga pagi sa pag-isa sa mga taga ika-3 nga distrito, mangin mabakod ang ila pagpag-away sa COVID-19. Sa dugang pang balita lokal, nakakuha ang DILG Bacolod sang 106 ka mga contact tracers sa damlaglang recruitment kagin na patigayon para magbulig sa pakig-away kontra COVID-19 sa Bacolod City. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayaga, ang 106 ang ginabugusan sa mga nurses, medical technologists, criminology kag engineering graduate. Mayara man sa mga manunudlo OFW nga nawad-an sang trabaho kag iban pa. Suno kay Madayag nagaproseso na sa karon sang requirements ang mga na-hire kag ginapaabot nga mapaydalom sa training kag makaumpisa sang ilang trabaho sa bulan sang Oktubre. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernie Penida, ang cluster head on markets, nga pwede sa gihapon nga magkabaligya ang market vendors sa pagkatapos nga paidalom sa pooled swab testing. Ini ang pagklaro na Penida kasunod sa kabalakas ang pila ka mga market vendors nga hindi sila makabaligya pagkatapos ang testing tubtub nga magwa ang resulta sang test. Ang pool testing ang pagmix ng swab sample sa isa ka grupo kag ipaidalom sa isa ka test. Sa tion nga magnegatibo ang resulta sang test sa mga grupo, makabig na nga cleared ang mga persona nga nalakip sa mga grupo. Pero kung magpositibo naman ang resulta, ang nalakip sa grupo ay paidalom sa individual test. Suro kay Penida ang libre nga testing sa syudad sa market vendors ang wala nagakahulugan nga suspect o probable COVID-19 cases na sila.
Dugang panipinida, may market vendors na nga nagahangop sa programa apang wala sini ginadula ang pagpati nga may mga nagalabugay matapos nga may iban pa nga nagapang duha-duha. Sa karon, wala pa sang patod nga pet sample swab testing pero posible inipati gayunon sa weekend. Mas sobra 2,000 ka mga market vendors, lakip na ang mga transient ang posible magapakigbahin sa sini nga programa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23 sa DTX. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa paservisyo. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa aton sining greetings kag pagpangalagad karon nga Monday night, no, Action Balita Evening Edition. And sa mga late tuners naton sa Facebook Live, nagpagwasang photo release ang Bacolod City PIO kag didto nabutang nga si Mayor Bing Lonardia ang nag-appeal, no, sa Regional IATF nga kung mahimo ang Bacolod City ang ipaidalom sa General Community Quarantine umpisa October 1 mga ka-aksyon kag ilif na, no, ang modified ECQ nga existing status sa sang Bacolod City mga ka-aksyon. Kag sunod diri sa report or information from Bacolod PIO, nagsugot, no, si DILG Regional Director Jovi Ingeniero nga iya i-endorso ining appeal ni Mayor Bing sa National IATF nga by October 1 ma-GCQ status ng Bacolod City. Pero take note nga appeal pa lamang ini mga ka-aksyon and subject sa gihapon sa approval sa National IATF. Kay sa naibaluan nga by September 30 mag-end na ang MECQ status sang syudad and ma-shift na kita sa next na quarantine status or bala mapabilin kita sa MECQ, ma-downgrade kita or ma-upgrade kita. So as of press time, amo ini ang appeal ni Mayor Bing, GCQ status for Bacolod City by October 1 actionan. Yes, action na Dale. Sakay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good evening. Sakay Sir Alex Fuentes, mayong gabi man. Noise Kitay Hupon Jr. Ano yan si Action Artman? Good evening, Action Dale and Action Ann. Keep safe. Please tamyaw RR and Tyron. Thank you. Di na itong iban ko din yung mga tamyawon, Action Dale man. Hindi ko na makita, Action Dale. Nag-refresh. Mayara ka, Action Dale. Yung basahan ka da. Yes, Action Ann. Si Sir Alex Fuentes, 90% pero may ang attendance si Sir Alex Fuentes sa aton siningang pagpangalagad. And naraman si Bebe Tolentino, good evening Action Radio, great ko lang family Trinidad sa may Fatima Subdivision sang Talisay City, Subong Man sa may Barangay Tango, Bolivar family, Tolentino family, kag Nazareno family. Salamat Gida kay Ma'am Bebe Tolentino. Araman si Ma'am Elizabeth Malakagamala, good evening Action Ann and Action Dale, stay safe. God bless everyone. And good evening man, mayong gabi kay Rosalina Arellano Espadero. Go Action Ann, ikaw yes, naman. kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Nag-monitor dira sa Hong Kong. Sa kay Ma'am Olive Prado Gargaritano,
naga-monitor man dra iya sa Riyadh KSA. Keep safe and God bless sa tanan. Good evening and keep safe man halin sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Mami ni sa ni President. Sakay Dorita Fidel, good evening man. Sakay Lito Dayap, good evening, naga-monitor siya sa Punta Taytay Action Dale. Kay Action Bia Jonathan, nga naga-monitor din na itong nagaulat-ulat ko ni Puding, din na ito man. Na traffic action an. Do, hasta lang ito sa kay Eden yaw, sa akong wala. Sakay Ma'am Elizabeth Gamala sa liwat. Malaka Gamala, I mean. Sa kay Mary Jane Mendoza, sa kay Anthony Jones Havilio Ceblano, good evening. Naga-monitor dira sa Barangay Inawayan, Kawayan. Sa kay Ma'am Marilyn Caporas, Action Dale, may namangkot, extend ko no ang ECQ. Hindi ECQ Wala action pa. an. MECQ ang current status naton. Kay lain ang MECQ lain man ang ECQ. Ang ECQ mo na siyang mas stricto nga quarantine status action an. Kay halos nga negosyo wala ga-operate. Pero under MECQ, may mga pipila pa ka mga businesses nga allowed mag-operate. So, appeal sa liwat ni Mayor Bing is GCQ for Bacolod City sa pagabot sa October 1 action an. So, hulto na to na ang update kag further announcement alin sa LGU sa Bacolod City. So, sige, sa kay Barredo Benny, good evening. Watching live from Hong Kong. Thank you. Siga, thank you so much man. Sa kay Ruel Camonias, nga naga-monitor man kay Ma'am Rose Guevara. Ang balya na miyan sa kuno, favorite tagaling color is yellow. Action Dale, naka-yellow ko. Sige Thank you. Kay Ma'am Rose Guevara. Sa kay Ma'am Jocelyn Arisevita Olac, good evening man. Sa kay Bert Heraposco Caraballo. Okay, sige. Standby na kita for our national news. Standby! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Una sa aksyon! Lasais Media Action Radio Philippine Standard Time kakaron sa detalye na sang balita nasyonal. Hindi na interesado si Presidente Rodrigo Duterte nga palawigon pa ang iya sining termino. Inisuno man kay Presidential Spokesman Harry Roque matapos ang proposal nga pag-suspend sang 2022 elections. Suro kay Roque ang suwestyon ni Pampanga Representative Mike Arroyo nga ipospon ang eleksyon bangod sa kahadlok nga makaangkon sang virus ang hindi isa ka opsyon. Magluwas na lamang kun amyendahan ng 1987 Constitution. Sa idalom sang Constitution sang Pilipinas ang presidential kag vice presidential elections ang dapat patigayunon sa kada ikaduwa nga Lunes sang bulan sang Mayo sa kada 6 ka tuig pagkatapos sang Mayo 1992. Suno kay Roque, posible nga ilisan sang pungsod ang mga pamaagi sa pagpatigayon sang elections bangod sa COVID-19 pandemic. Ginkonfirmar sang Joint Task Force ako JTF Sulu nga napatay sa enkwentro sa Patikol ang ginasuspetsuhan sub-leader kag bomb maker sang Abu Sayyaf. Ginkilala sa militar ay napatay nga bandido sa kay RC Bar sa Wadjaan. Pakaisa ni Mondi sa Wadjaan ang ginatulo naman mastermind sang twin explosion sa Banwa sang Hulu sa tuong Agosto 24. Ginpahayag sang task force nga ang tropa sang 45th Infantry Battalion amo naka-enkwentro sang hindi magdubo sa 40 ka mga local terrorist sa ginhimo nga harbor site sang grupo sa barangay Maligay. Wala naman sang ginreport nga napilasan kay napatay sa bahin sang tropa sang gobyerno. Una diri nakabato na militar sang impormasyon sa isa ka concerned citizen sa barangay Tanom angod sa presensya sang grupo ni Mondi kaga radulan sa Hiron sa nasambit nga lugar. Naaresto sa otoridad ang ginaligar assistant ni Abu Sayyaf leader Mundi sa Wadjaan sa mansyudad sang Zamboanga kahapon ngadlaw Domingo. Sa press briefing subong ngadlaw ginpahayag ni PNP Chief General Camilo Cascolana nga ang suspect ang kilala kay Hashim Saripada o kon kilala man nga si Ibno Kashir Saripada.
Ang suspect ang nadakpan sa operatiba sang Regional Intelligence Unit 9 kag 84th Special Action Company sa may barangay Recodo kag nakuhaan sang hand grenade kag iban pa nga materyales sa paghimo sang improvised explosive device. Nagapati si kaskolan nga dako nga kawad-an sa bahay ni sa wadyaan ng pagkadakop sang iyang assistant. Si Swadyaan ang ginapatihan sa likod sang pagpamomba sa may probinsya sang Sulu, samtang si Saripada naman ang nagabulig sa iya sa mga strategy sa pang-atake. Inatugyan sa Department of Health sa Interagency Task Force ang desisyon angod sa pilasyon sa pila ka mga trabahante nga hindi na magsuksok sang face shield. Taon na diri na ang mga empleyado sa factory kag construction ang nag-apilar nga hindi na sila pag-ilakip sa mandatory nga pagsuksok sang face shield sa rason nga nagadulot ini sang kabudlay sa ilang trabaho. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Barrere, sa mga naga-welding nga nagasuksok sang industry goggles kaga may tabon ang nawong, wala na sa problema kung wala sang face shield. Pero sa iban nga industriya ginapanugyan sini nga magsulat sa IATF agod nga matalakay ang amo nga concern. Ginpahayag ng mga ni Trade Union Congress of the Philippines second TUCP spokesperson Alan Tanhusay nga mga trabahante nabudayan sa ila trabaho bangod sa pagsuksok sang face shield. Palayag naman ni Employers Confederation of the Philippines second ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. nga kung ang mga nagatrabaho sa opisina ginabulayan sa pag-obra nga may ginasuksok nga face shield, amuman ini ang kaso sa construction sites kag factories. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:34 dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back action on sa last and final stretch sa aton sining greetings sa portion sa aton sining pagpangalagad karon nga Monday night action on. And hingagaw natin recognize ang mga late tuners naton sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod, si Sir Bing Barilio, good evening Action Dale and Action An. Salamat gid amuman si Albanes Smile monitor from Hong Kong. Aram Action An si Gina Galon pag Suberon, good evening Action Dale. Ali lang kami nag-monitor Facebook live streaming diri sa may South Bay Subdivision, Bago City. Si Gina and Lidio pag Suberon. Thanks Action An and Action Dale. God bless and thank you. Salamat Eric gid. is watching. So kay Ma'am Yvonne Buwitcher nga naga-monitor dan sharing na miyain ko nibla kay Ma'am Yvonne kay gina-share yagid. So sige, thank you so much. Sa kay Sir sa liwat kay Sir Bing Barilio nga naga-monitor man. Ang aton nga Vice President subong dula kabutwaaw. Siya naman tugurong gatig ang Action Day Live. Feeling ko lang. So by the way, sa aton mga ka-action gali kung gusto nyo man nga mag-intra kag ti masubong kay di ba do ka subo. Oo, kami pandemic kay hindi kita dali-dali makagwa, at least may ara kada karo kalingawan may maanhan kada nga grupo, so ari i-search ang Energy Fans Club kay man subong may ara pagid sila gani Action Day no group chat, so maka-share bla sa mga thoughts and also ang mga day-to-day day-to-day kaya ginaobra nila, such as sabi nagaluto nan amuna sila ka mga bakod subong. So sige, sa liwat Energy Fans Club para naman sa mga ka-action naton, ilabi na sa mga bakulod nun. Speaking of bag-o lang nga ginpagwa man nga document from Bacolod City Mayor Evelio Nordia, bantayan nyo man karon ang sa Dale Explains ni Action Dale nga page. Kay man i-post niya na da kung ano nang buot silingon. Kay para hindi magsala ang public. Kay damo ga reklamo, kapinpakon, nubo lang or hindi detailed ang ila nga nakuha nga information. So sige, sa mga ka-action naton nga nag-monitor, thank you so much ged. Kag continue lang kung may ngagaw pa karon, kung may send pa kamo diri nga mga mensahe ti ilawagon na namon ni Action Dale. And of course mga ka-action so matas na mention ni Action an Energy Funds Club, search lang kay welcome kamo sa aton sini very accommodating nga mga officers. And para ma-add man kamo sa aton sining group chat para updated kamo sa mga latest happenings sa Bacolod City kag within the group no sa mga avid supporters ng Action Radio Bacolod. And promote ko man Dale Explains, please visit my page para sa mga dugang pagid nga mga information
regarding sa mga protocol nga gina-implement sa Bacolod kag Kisa kung mapisanan sa Negros Occidental. So standby mga ka-aksyon and salamat gid sa pagupod sa aton diri karon nga pagpangalagad evening newscast sang DYEZ karon nga Monday night and standby para sa aton nga balita sports, entertainment kag international. Salamat gid halong kamutanan. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan. Nasa aksyon! Kagsari tayo sa atong balita international, naglabot na sa 6.1 milyon na kasos ng COVID-19 sa India, samtang ang pandemic padayon nag-apekto sa South Asian nation. Sunod sa Health Ministry, ginapaabot nga malapawan pa sa India ang United States sa mga masunod nga simana. Ang India nakarecord man sa malapit sa 100,000 kanapatay mangod sa virus. Base sa record, ang India nagakadugangan sang 80,000 tubtob 90,000 ka kaso sa kada adlaw, kag ang pinakataas nga pagsaka na record sa katapusan sa bulan sang Agosto. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, sulod na sa NBA Finals ang Miami Heat matapos na ginluto sang Boston Celtics sa score nga 125-113 sa Game 6 ang Eastern Conference Final subong adlaw. Nanguna sa Heat si Bam Adebayo nga may career high nga 32 points sa 14 rebounds. Si Adebayo nga nag-average sang 21.8 points sa kada hampang sa series para sa Heat. Sa bayan sang Celtics nakascore si Jaylen Brown sang 26 points sa Jason Tatum nga mayara man sang 24 points. Gindayaw ni Celtics coach Brad Stevens ang Heat nga deserve nga i-represent ang East sa NBA Finals. Ginpahag naman ni Heat coach Eric Spoelstra nga mayara sila sang healthy respect para sila masunod nga makaengkwentro. Magatubangay ang Heat kag Los Angeles Lakers sa Game 1 sang NBA Finals sa Miyerkules nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka kandidata para sa Miss Universe Philippines. Sa Instagram post, ginanunsyo sang kandidata sang Sorsogon nga si Maria Isabel Galeria nga naka-quarantine siya sa karon kag nanawagan sa mga close contact nga magpalantaw naman sa health authorities. Sa mga post, nagpangayo si Galeria sa pasaylo kag ginpahayag nga sa pihag nga nasunod nila ang tanan nga safety precautions apan nakalusot sa gihapon ang virus. Ginpasiguro naman ni Galeria nga ang iya team kaupo
kaupod nga mga kandidata kag iban pa nga mga close contact sa Manila ang negatibo sa kagaw. Nagpabutyag naman sang mensahe sang pagsuporta ang mga kaupod nga kandidata ni Galaria samtang nagapadayon inisang iya nga isolation. Ang Miss Universe of Philippines Coronation Night patigayunon sa Oktubre 25, 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:42. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, September 28, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action on Defensor. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.